Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Nabatyagan man sa pinakabahin sa Negros Island Region lakip na sa Siquijor ang 7.4 magnitude nga linog nga nag-igo sa Davao Oriental kainasang aga. Mga estudyante sa Kabangkalan Catholic College ay nag-evacuate gikan sa ilang classroom sa mabatyagan ang pagtayog mga alas 9:45 kainasang aga. Sa post sang The KCC Chronicle, makitaan ang mga estudyante nga nagpadulong sa open field. Sa Bacolod City, mga estudyante sa National University ay nag-evacuate man. Sang aga, mismo pila ka mga eskwelahan na nag-cancel sang face-to-face classes kag nag-shift sa alternative mode of learning. Sang udto, nag-suspend sang face-to-face classes ang tanan nga level sa Bacolod. Suno sa kaya Mayor Greg Gasataya. Sa Negros Occidental ang Hinigaran, Himamaylan, kag Talisay suno sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ang nag-cancel sang face-to-face classes. Ang bilog nga Negros Oriental, ang bilog nga Negros Oriental sa executive order ni Governor Chaco Sagarbaria ang nag-cancel sang klase sa tanan nga level sa pribado kag pampublikong eskwelahan bilang precautionary measure. Sa report sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, yara sa Intensity 2 ang nabatyagan sa Sibulan kag Dumaguete sa Negros Oriental. Sa report naman sa Office of the Civil Defense, Intensity 1 ang Bacolod, Sipalay, Himamaylan. Nabatyagan man ang pagtayog sa Kabangkalan, Kawayan, kag probinsya sang Siquijor. Diri sa Bacolod, nag-evacuate na naman kami sa building sa SEDA. Sa roof deck, medyo kusog. Siguro mga 1 or 2 ang estimate ko. Watch out lang gyapon sir, no? Wala man. Oo. Medyo nagasako so hindi ka pakot ni permisa earthquake.